Uyo, pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle. Tuyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6, Saga! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Lunes, Oktubre 18, tuig 2021. Kagkaron sa atin nga mga pangulong dinanano na kita sa mga nagapanguna nga balita lokal. Mga sepulturero sa mga patio sa Bacolod aminado nga wala naman sila sang income sa tigkalalag bangod sa closure sa mga sementeryo halin Oktubre 30 at Nobyembre 2. COVID cases sa Bacolod, nadugangan sa 86, 153 sa probinsya sa Negros Occidental. 23 anyos nga residente sa Barangay 39 arestado sa drug bypass operation sa sulod mismo sa Burgos Cemetery kahapon. 26 anyos nga lalaking residente sa syudad sang Talisaya, ginbuno sa syudad sa Silaya. Love triangle ginalantaw nga motibo sa krimen. Helper sang truck nga nagakarga sang tubo sa syudad sang Silay patay matapos makuryente. Samtang ang grupo nga nagbulig sadto sa presidential campaign ni the late President Noynoy Aquino nagasuporta na subong sa presidential bid ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Samtang sa mga nagapanguna nga balita national, listahan sa mga kandidato sa 2022 elections ipagwa sang COMELEC sa bulan sang Disyembre. Numero sang patay bangod sa paglabay sang Bagyo Maring, nagdangat sa 23, masobra 15 ang missing. Sa Ocon, Presidente Duterte nanguna sa pagdumdum sa ika-4 na anibersaryo sang liberation sang Marawi nagikan sa Mauti Terror Group. Sa mga nagapanguna nga balita international, pagpatay sa miyembro sa Parlamento sa Britanya ginkondenar ni Pope Francis. Former US President Bill Clinton nakagwa na sa ospital kasunod sa infection. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo magasaka naman buwas sa aga. Balita sa inampang at TNT Tupag Giga sulod na sa finals ng 2021 PBA Philippine Cup matapos gilutos sang San Miguel Beermen. Balita sa entertainment, aktres nga si Alex Gonzaga nagkumpirmar nga siyang nahulugan sang subang kuntani nga anak may panugyan sa mga girikanan nga nagkaka-eksperyensya sang kaangay sa iya. Sa balita espesyal, bag-o nga hybrid sang bulak sa Pilipinas, ginpangalan kay DepEd Secretary Lenore Briones. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 Saga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilizuan sang inyo mga radyo kag sumungwan sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Sa Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello, una kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Aminado mga sepulturero sa pinakadako nga sementeryo sa syudad sang Bacolod nga wala naman sila sang income sa mabot nga tigkalalag bangod sa mando sang alkalde nga siraduhon ang mga patio bangod sa nagapaday nga COVID pandemic. Santos Executive Order number 50 nga ginpagwas ni Bacolod City Mayor Evelio Bingyo Nardia, temporaryo ipasira ang tanan nga patio, Memorial Parks kag Columbaria ipribado man no kon publiko sa syudad sang Bacolod humalin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Inang kabahin sang tikang sang city government agud masigurado nga hindi maglap
ang COVID-19. Kadungan sini ginpakigbahay ni alias Junior, 50 anyos, nagamintinar sa mga pansyon sa Burgos Public Cemetery nga antes pa man ang anunsyo, humanin pa sa nakaligid nga sirado ang sementeryo. Bangod sa pagasaraduhan ng sementeryo sa maabot nga tigkalalag, wala naman ang mga inisang income, gani nagasalig na lang sila sa karon sa ilang mga suki. Sunod diri, may mga suki mga ini nga nagapalimpyo, pinta kag lettering sang lapida nga mo na lang ang nagaserbi nila nga palangitan-an. Pahayag sila nga badamo sila ang nagapuyo sa sementeryo kag may anom naman ini ka kabataan nga didto nagin bata. Siya ang nakapatapos naman sang bata nga naging cum laude sa paggraduar sa kolehiyo kag isa na sa karon ka manunudlo bangod sa iya trabaho. Aminado ini nga nagadangat sa 50% bangod sa restriction kag madamo sa mga nagkakapatay. Ang ginakrimit na lang imbis nga ginalubong. Dugay hindi, dili na kami nagkatao. Pagka sa likodan ay, ang balong-balong sa silaan. Sindi lang yan, ang gamay lang ng gito, para lang sa sindi, ay manubog. Gado, magdali-dali mo ni. Mga tao, dipindi na mga suti na mga ginagawa. Si alias Junior nagamintinar sa Burgos Public Cemetery. Ginpakigbahin man sa mga kabataan nga nagapaninlo sa sementeryo nga nasubuan ang mga ini bangod madula man ang ila ginakuhaan sang income. Suno kay alias Uno, 8 anyos nga bata, nagapanghawan ang mga ini sa patio ka nagadepende sa nagasugo sa ila ang ginabayad gaya sa 20 tubtub 40 pesos. Sunod diri, ginabakal sa mga ini sang bugas kagiban pa nga mga pagkaon ang ila kuntani nga makita. Depende sa ginawanan kaginpitan. Kasi wala na kaming kami. Ginano ninyong inyong income? Nabakal pagkaon po, makawakay kami bugas. Si alias Uno, 8 anyos nga nagapanglimpyo sa Burgos Public Cemetery. Ginpahayag man sang anom katuig nga babayi nga si Jamaica Tikar nga nagapaninlo man ini sa patio samtang nagabaligya sa Tianggi ang iya iloy. Sunod diri ang kwarta nga iya nga mabaton ang ginahulog sini sa alkansiya bangod niyag sini nga makabakal sang cellphone. Sunod sa anom katuig nga bata nga wala ini sang may ma-income sa karon nga tigkalalag bangod pagasiraduhan ang sementeryo. Gapang limpyo ka man, pansyon? Oo. Ginano mo kwartang ginatag sa imo? May kalansiya. Ginahugog sa kalansiya. Baka ako sikapon. Ilan na imo edad? Sik, Jamaica ka, pastik ka. Ang 6 anyos nga nagapaninlo sa Burgos Public Cemetery. 153 ang panibago nga nagdugang sa kaso ng COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental kahapon. Samtang 86 naman ang nagdugang nga kaso sa syudad sa Bacolod. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 569 naging pagwa sa Department of Health Center for Health Development, Western Visayas. Nadugangan sang 373 ang kaso sa Region 6. Sa nasabit nga numero, 2 diring nagikan sa Aklan, 5 sa Antique, 27 sa Capisa, 6 sa Guimaras, 71 sa Iloilo, 153 sa Negros Occidental, 86 sa Bacolod City kag 23 ang nagdugang sa Iloilo City. Bangoderia, nagdangat na sa 139,098 ang kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Kung sa rin nadugangan sang 480 ang mga nagalayo sa Balatian, gani era nakabugusan nga recovery sa 122,650. Samtang nagdangat naman sa 3,272 ang death toll sa Corona. Mayara sang 1,921 ka mga active cases sa Bacolod. Samtang 5,135 naman ang aktibo nga mga kaso sa Negros Occidental. Giningganyo ang mga negosyante sa syudad sang Bacolod na magatag sang discounts sa mga customer nga nabakunahan na batok sa coronavirus. Sang Sabado, nagpatawag sang meeting si Bacolod City Mayor Evelio Binglo Nadia sa mga hotel kag restaurant owners sa syudad sang Bacolod. Sulo kay former Bacolod City Administrator M. Legaspi ang Executive Director sa Emergency Operations Center. Iniagod nga ipalabot sa mga ini ang update sa COVID-19 management sang syudad kung ano kataas ang kaso kasubong man ang status ang vaccination rollout. Ginalatag man sa meeting ang mga programa sang syudad agod nga malabot ang target nga herd immunity. Tinutuyo man sa mga opisyales sang syudad nga makuha ang kooperasyon sa mga negosyante sa pagpanugyan sa pagpabakuna sa COVID-19 vaccine kaangay sang paghatag sa mga incentives. Ginakalipay man ni ang kalabanan sa mga restaurants kag mga hotels na nag-offer sang discounts kag freebies para sa mga customers sa mga ini nga may vaccination card
boosted kung fully vaccinated na. Bangod sini, nag-aamat-amat na lapit ang syudad sa Bacolod sa ginalauman o kung nag-aamat-amat na lapit ang syudad sa Bacolod sa ginalauman nga herd immunity. Katuyuan man sang mga ini sa pagpatigayon sang meeting nga mapanubo ang kaso sang COVID-19 agod nga mas makabukas na ang ekonomiya. Kadungan pa sa luyag nga matabo ni ang among mapasaka ang limit sa panugutan nga makasulod sa mga hotels kag restaurant. Ginakampanya naman sa mga ini sa mga Bacolod doon ang pagpabakuna tubtob sa malabot ang 70 tubtob 80% sa populasyon sa Bacolod nga magkabulig nga mapanubo man ang risgo nga matapikan sang balatian. Patag ni ang kun magnubo na ang kaso kag madamo na sang bakunado sa COVID-19 vaccine, mas mangin mahapos naman ang pagbukas ng ekonomiya. Dugang pasining nga maganubo man ang risgo nga matapikan sang COVID-19 na kadamuan sang populasyon. Agod nga hindi magsaka ang kaso, ginatinguhan sang mga opisyal nga mapabaskog pa ang preventive measures kag hindi na magsaka ang kaso. Pahanumdom ni ang nga ginadumilian gihapon ang pagtipon-tipon o kon mass gatherings. Ang aton nga pag-meeting nga ginpatawag ni Mayor Bing upod sa mga hotel and restaurant owners para mag-update sa ila sang aton nga COVID management, ang aton mga cases, ano akatagas ang aton cases subong, ano ang status ang aton vaccination diri sa Bacolod, ang aton programa on trying to reach the herd immunity. Si former Bacolod City Administrator M. Legaspi ang kagamuman Executive Director sang Bacolod EOC. Ipatawagan sang sangguniang bayan sa Mursyang ang mga tiglawas ng doktor sa Ospital Bacolod agad mapasiguro sa mga ini ang husto nga disposal sa basura sa ilang waste disposal facility nga namtang sa Purok Tumpok, Barangay Blumentritt sa Banwa sang Mursya. Sinubis ang Bombo Radyo kay punong barangay Rolando Olvido. Halos 6 na katuig humalin sang ginpahamtang sa lugar ang waste disposal facility. Suno kay Olvido, ginbakal sang ospital ang lote sa lugar kag mayara ini sang resolusyon nagikan sa barangay council kasunod sang public hearing nga ginpatigayon. Sang mayara na sang resolution of no objection suno kay Olvido. Nagpasarman sang resolusyon ang sangguniang bayan angot diriya. Ginpasalig sa to sang doktor sa ospital nga ihaboy sa vault ang hospital waste apang sang inilang o kung sa apang sang sinilang natukibahan sa mga residente kag sang barangay officials nga wala ginadiretso sa vault ang basura kundi ginhaboy lang sa duta. Mismo ang mga barangay officials man ang nakadakop sa mga tinawos ng ospital nga nagahaboy sang basura sa ibihusto nga paagi. Bangod aminado ang punong barangay nga ginsugo man lang ang mga tinawo. Mas maayo suno sa iyakon ang mga tiglawas gid sang hospital. Ang ila sa pulon gani nagpadala sila sang sulat kag ginhingyo ang management nga magatabog sa sesyon sang SB. Nagpanawagan naman si Olvido sa mga residente malapit sa lugar nga hindi magpalapit sa waste disposal facility. Ilabi na nga hindi masiguro ang sa isang basura nga ginhaboy diri subong nga may COVID pandemic. So kalain gid ang nakita namon didto galing kay hindi man kami maka-direct kwan sa mga tao kay kabalo kami nga sila ginbayran na lang na mag-aboy didto. Isa tada ka kwan siguro ang iya gid sang doctors nga ang kwan gid ang representative gid sang doktor. So pungkuan to namon invite sila sa sesyon sang sangguniang bayan kasi mga next week siguro gintagalan to sila later. Nabatian si punong barangay Rolando Olvido sa Blumentritt, Mursya. 14 minutos na nakaligid sa atak ng NSA Zaga sa iban pang balita lokal. Arestadong isa kalalaki sa ginpatigan nga drug buy-bust operation sa sulod mismo sa Burgos Public Cemetery sa barangay Villamonte, Bacolod City alas 4:45 kahapon sang hapon. Ang suspetsadong ginkilala kay Junel Lapined, 33 anyos, residente sa Puro Katilingban, barangay 39, Bacolod City. Nakumpiskar gikan diri ang 3 ka sachet sa suspected shabu ang ginabanta nagabugat sang 8 ka gramos ukon balor 48,000 pesos. Ini ang ginhunong na sa kustodiya sa Bacolod Police Station 4 kay natala nga pagatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suno kay Police Major Jun Ray Batadlan ang hepe sa Bacolod City Police Station 4, madugay na sila nga nakabaton sa impormasyon na to sa transaksyon sa Burgos Public Cemetery gikan sa barangay kasubong man sa mga nakaligid nga buy-bust operations. Dugang pa sang hepe nga ang transaksyon sa sulod sang sementeryo ang ginaninan sa mga droga nga nagasulod sa barangay Villamonte. Aminado naman si Batadlan nga wala ginalauman nga may ginapatigan nga pagbaligyanay sa illegal nga droga halos katupad lang sang pulis sa Station 4. Ginalantaw sinin nga hungod nga sa lugar ginahimo ang transaksyon tungod ligwin ini kay isa sa mga wala ginalauman. Sa piyak sang pagpanghinwala sa sospetsado, paninduga naman ni Batadlan nga may video mga ini nga makapamatod sa nangin operasyon. Dugang pa sinin nga madugay naman nila nga ginapanawagan nga maguntat na sa illegal nga bulunghaton
kag panindugan sini nga magapadayon pang ilang kampanya batok sa illegal nga droga. Dugay na siyang info na ginapadayon ang transaksyon na sa may Bombo Cemetery. Pag mo na din sa mga ginahalinan sa mga drugs diri sa Barangay Villamonte. So diri nila gina-conduct ang transaksyon kay medyo ligwin ng lugar. Kaya wala man sa mega sa tupad na sa police station may transaksyon na. Si Police Major Jun Ray Batadlan ang hepe sang Bacolod Police Station 4. Sa piyak nga bahin naman, ginpanginwala sang suspect o sang subject person ngayon niya nagabaligya sang shabu. Nagahilibio naman nga nagapahayag nga siya ang taga-Takuling kag wala na kay balo kung naayara sa lugar. Panindugan pa sini nga ang transaksyon sa iya cellphone ang nanungkod sa kuwaon sini nga kwarta sa isa ka money remittance center. Dugang pa sini nga bisan pa ipaidalo mini sa drug test agod nga pamatud-an nga wala ini nagagamit sang illegal nga droga. Ay ko diya takuling ko alin yara ko yung takuling mo ko diya nalabot na ko diya. Ang sa mo ko no puno sa mga transactions. Gamo na ginapadala sa Palawan. Way ko yaga ko nagaka-compute amo na yaw. Tutuod. Si Janelle Lapine ang subject sa bypass operation sa Burgos Public Cemetery. Nagpanindugan si Patrolman Jake Salgado, ang akusado sa paglutang sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA agent na si Jason Yayola sa Oktubre 5 sa Barangay Cabug, Syudad San Bacolod. Nga wala ini sang kahilabtanan sa krimen. Naibluan ni si Salgado ang ginpasakaan sang kaso ng frustrated murder. Kaupol sa babae nga kilala kay Jeneline Manto, isa ka 24 anyos. Si Salgado ang unang nga na-assign sa Regional Police Holding and Accounting Office o RPHAO sa Police Regional Office 6. Kagsakro na silo na sa Police Station 3 sang Iloilo, apang ining temporaryo nga suspendido sa serbisyo. Aminadong person of interest na kilala ni Sinisanday Jeneline Manto, bangod batchmate niya ini sa college o sa koleyo kasubong man ang nobyo sini nga si Jomi Desa, nga sa karon isa ka criminology student nga anay nanging classmate man siniya. Yung pakibay ni Salgado nga ginaligar nga si Manto amo ang tabuo ni Yayola sa Barangay Cabug sa daing gintiro ang PDEA agent. Kasunod ang insidente, ginpadulungan man sa ila pulian si Manto para sa interview kung sa daing ginpamangkot man sila isang iya nobyo kung may kilala sila nga pulis. Bangod sini ang iyang pangalan amo ang gintuad sang duwa bangod mag-abyan sila. Patahag ni Salgado nga madugay sila nga wala sang komunikasyon ni Besa. Paduga o kundugang pasang patrolman nga hindi man sila kilala sa PDEA agent kasubong man ang drug personality nga si Romulo Hamantok. Payag sini nga ginalantaw sa kapulisan o kung kapulisan nga nagbalo sila sa PDEA agent bangod sa alegasyon nga malapit nilang abyan si Hamantok nga nadakop sa pagbaligya sa ilegal nga droga sa Pebrero 2 sa Barangay Tangub. Apang panindugan ni Salgado nga hindi man sini kilala ang persona. Gani wala sang rason nga himuon sini ang krimen. Ginpatahag man sang pulis nga ang suspensyon sini bangod sa paghampang sang cellphone sa tangyara sa trabahong epektibo humalin Oktubre 1 tugtog 31. Apang nakapauli ini sa Bacolod sa Oktubre 4. Lang isa kaadlaw antes ang paglutang kay Yayola sa Oktubre 5. Panindugan sini nga sang natabo ang insidente. Yara ini sa ila balay upod ang iyan nobya kag Iloy. Paano nila nga i-prove? Kaya hindi ko nakalala ang PDEA agent. Ang pag ang gina-allege nila nga close friend ko kung si Romulo Kumantok. Matutakpan, paano nila i-prove na kaya hindi ko man kilala? Na ano ko gani nga kung person of interest ko nila na wala ko ka baton isa text or tawag sila or nagkadto sila. Nabatian si Patrolman Jake Salgado, ang suspitsado sa paglutang kay PDEA agent Jason Yayola. Ginilantaw nga bangod sa love triangle ang motibo sa inali na lang nga pagbuno sa isa kalalaki sa resto bar sa Eusebio Street, Barangay 3, Silay City. Suno kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sang Silay City Police Station, ang biktima ang ginkilala kay Alex Bermudez, 26 anyos, kag residente sa Purok Mapalaron, Barangay Zone 12, Talisay City. Samtang ang suspitsado ginkilala naman kay Alvin Bermejo. So kay Pitate, wala sa mga inigileon nga nakilala ang identity sang suspetsado kag natumod na lang ini kasunod sa ginpadayon nga hot pursuit operation. Payag sang hepe nga nakahunong na sa karon sa kustodiya sang Silay City Police Station ang suspetsado kag mga pangatubang na sang inquest proceedings subong daw para sa kaso nga frustrated murder. Ang biktima ang paday naman nga nagapaayo sa Corazon Duxin Montalibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Pitate, nagainom sa resto bar si Bermudez kaupod ang 28 anyos nga babae nga ginkilala kay Josel Arisco, residente sa sitio Dakutan, Dako, Silay
Silay City. Kasunod sini hinanilangan nagpalapit si Bermejo kag ginbuno ang biktima. Gini naman ininga nagpalagi padulong sa wala matumod nga direksyon sakay sa iya motorsiklo. Nibroan nga live-in partner ni Arisco si Bermejo. Ang biktima ang nangangkon sang 3 ka buno sa dugan sini kasubong man sa nawala nga abaga kasubong man ang 3 ka laslas. Gili naman nga gindala sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital si Bermudez. Tubtob nga ginsaylo sa Corazon Duxin Montalibano Memorial Regional Hospital. Wala naman na-recover sa kapulisan ang kutsilyo nga gingamit ni Bermejo sa pagpangbuno. Ang suspetsado na kilala paagi sa isa ka customer sa resto bar kasubong man sang isa ka waiter. An identified male person wearing hoodie shirt and cargo pants came to their table and without apparent reason ginbuno ini biktima hitting at the lower left chest or di sa dughan niya and sa left shoulder niya. Sustained 3 stab wounds and 3 laceration wounds. Ang na-apprehend naton nga suspect amo ning live-in partner si Josel, something nga may ara nga issues ang lab yan. Si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang hepe sang Silay City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka helper sang truck na nagakarga sang tubo matapos na makuryente sa syudad sang Silay Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ang hepe sang Silay City Police Station. Ang biktima ang kilala kay Jordan Cape, 35 anyos, residente sa Hacienda Buak, Barangay Kapitan Ramon, syudad sang Silay. Patag sang hepe nga nagabiyahe si Dennis Gonzales, ang driver sang truck kag sakay sini si Cape. Gikan namang imingi sa Barangay Kapitan Ramon kag magaula kuntani sa karga sa Victoria City Milling Company. Apang nasalawig sang ang karga nga tubo sang truck sa sanga sang isa ka kahoy sang yara na sa Barangay Ilopez. Gani ginpapundo ni Gonzales ang truck. Ginsaka naman ni Cape ang truck agud kuntani nga paluson ang nasangit nga sanga kag na makalaga na ang mga iniya. Apang wala sini nabutikan nga may open high voltage wire sa nasangit nga sanga. Gani ni ang nakuryente. Ang biktima ang ginhingagaw padala sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. Apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Abot sila sa may Barangay Ilopez proper. Ang ila truck makahit sa branch of a tree. Ang siyempre ang drivers ni stop ang truck. Then ining helper ginsaka niya truck to remove the branch sang tree nga na hit nila, no? But he got electrocuted. Kaya branch gani sa to sang tree nga to may ara nga open high voltage wire. Amo tong nag-cross nga kuryente biktima. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate ang hepe sang Silay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Madamo sa mga pamilya nga nalistan sa syudad sang Bacolod na nagapasalamat sa nabaton nga medical kag burial assistance nagikan sa gobyerno paagi kay Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa Facebook post sang kongresista, ginpaigsiringan sa tunga sang pandemic kag krisis nagapaday ng inapag-facilitate sa medical kag burial assistance sa sunod sang duha ka adlaw 455 ka mga bakulodnon paagi sa national government ang ilang nabuligan. Hugot naman nga ginobserbar ang mga minimum health protocols sa ginpaliganya distribution sa tunga sang pandemic. Gin-require mga beneficiary nga magsuksok sang face mask kag face shield kag hugot nga ginapatuman ang social distancing sa pagpanagtag sa medical kag burial assistance. Kalabanan nga distribution ang ginapatigayon sa gymnasium sa barangay kung sa din bukas kag maligwa. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sabahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon, sabahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho, nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos ang nakarigad sa takna nga si Saga. Padang ka mga nagapambati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sige hapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Bordos. Sa Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello sa dugang pa nga mga balita. Isa ka grupo nga nagbulig kay Anay Presidente Noynoy Aquino sa pagka-presidente sang 2010 ang nagpabutyag sang ila suporta sa presidential bid ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Napuno ka mga opisyal sang grupo nga Bagong Pinoy. Ngayon pangunahan sang founders ni kag presidente si Juvie Catahoy ang personal nga nagpadulong sa City Hall sa ni Moreno sang Huwebes. Agod nga mag-pledge sang suporta sa grupo para sa iya presidential bid. Pila ka mga stalwarts sang Liberal Party ang una nga nagpahayag nga makigbahin sa aksyon demokratiko kabaga suporta kay Mayor Isko. Ang mga iniya mo Sanday Caloocan City Representative Edgar Rize, former LP Quezon City Chairman Jopet Season kag Mindanao Civic Leader Samira Gutok, Lunsay Sanday Season Kagutok ang magapadalagan sa pagkasenador sa idalom sang aksyon demokratiko. Kabod si Manila Mayor Isko bilang standard bearer kag Dr. Willie Ong bilang vice presidential candidate. So kay Katahoy ila pagasuportahan si Mayor Isko bangod dagapati mga ini nga si Moreno lang ang makapahalin sang pungsod sa kapigaduhon. Sunod diri nakita nila ang nahimo ni Mayor Isko sa Manila sa iyang limitado nga oras kag kwarta sang syudad nga nangin madinalagon kag handom sa mga
ini nga mahimo man ini sa bilog nga pungsod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna nga saga. Kaya sa karon, saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Bulan pa sang Disyembre, ginalauman nga mapagwasang Commission on Elections ang opisyal nga listahan sang kandidato pa sa eleksyon sa masunod nga tuig. Suno kay Comic spokesperson James Jimenez, inditanan nga political aspirants kinag-file sang ila certificate of candidacy ang madala sa official list sa mga kandidato sa 2022 elections. Sa karon, nagapadayon pason sa iyang pagsala nga ila ginahimo sa tanan nga mga nag-file sang COC. Sa pagka-presidente pa lang, nagdangat na sa 97 mga aspirants, samtang 28 naman sa vice president. Madumduman ni Oktubre 1 tubtub 8 ang filing sang COC sa tanan nga posisyon sa eleksyon sa masunod nga tuig. Samtang ginatag sang tagpamabas ang Commission on Elections nga wala na disqualify sa 2022 elections si Vice President Leni Robredo kay gintawag nga peke ang mga nagagwa nga kaangay nga balita. Sunod sa tweet ni Comic spokesperson James Jimenez, inimatuod nga disqualify si Robredo kag fake news sa mga videos kag articles nga nagahambal sini. Sunod sa iya, ang reminder sa Comic sa ginaduwilian nga sources ang funding ang gina-aplikar sa tanan nga aspiring candidates. Gindugang man sini nga palareo sila tanan nga wala sang violasyon pagod hindi pa man sila opisyal nga kandidato. Gianunsyo ni Robredo nga magapadala ganini bilang presidente sadtong Oktubre 7. Antes sa ang i-anunsyo, siya ang ginendorso sang oposisyon koalisyon nga Isang Bayan, Akbayan Party List nga pinapaka mga grupo bilang presidential candidate. Antes sa ini na-elekta bilang vice president sang 2016, nagserbi si Robredo bilang representative sang Camarines Sur. Nagdangat na sa 23 ang kumpirmado nga fatality samtang 17 ka Iban pa ang suspected nga nagkalamatay kag padayon. Mga gina-validate bangod sa severe tropical storm maring sunod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC. Sa latest nga NDRRM report, 16 ka mga individual ang kumpirmado nga missing samtang gina-validate pang 3 ka mga injured kag 2 ka mga ginapadayon pa nga ginapangita. Kabugusan nga 11 ka mga dalan kag 13 ka mga taytay ang hindi gihapon malabayan matapos ginbaha sa ang 25 ka mga lugar. Samtang nag-subside naman ang baha sa 153 ka mga lugar samtang 57 naman kaiban pa ang mga amat-amat. Siyam ka mga ports ang gin-report nga non-operation o kung suspendido ang biyahe. At pisar nga 6 ka mga ports sa Calabarzon, Mimaropa kag Caraga regions ang nagbalik na sa serbisyo. Kabugusan nga 7,399 ka mga nagkalagba nga panimalay ang na-report sa kaangay nga rehiyon gani nagdangat ng kabugusan nga sa 775,000. Nakapekto ang Bagyo Maring sa 155,156 ka mga pamilya. Sa bilog nga pungsod o kon 611,705 ka mga individual. Sunod sa Department of Agriculture, yara sa 1.74 billion pesos ang damage nga natugas ang bagyo matapos giniigo sini ang 68,137 ka mga ektarya sa agrikultura o kon agricultural areas kag nagapekto sa 56,718 ka mga mangunguma kag mangingisda. Nagsulod si Maring sa pungsod sa Oktubre 7 kag nagkusog sa isa ka severe tropical storm samtang nagalin ini sa Philippine Area of Responsibility sa Oktubre 12. Ginupdaan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga nagtililipon sa Marawi City sang Sabado, Oktubre 16, agud dumdumo na ikapat ka anibersaryo sang deklarasyon sang Liberation of Marawi nagikan sa extremist Mauti Group. Ginpalakpakan ni Duterte ang task force bangon Marawi sa kompleto nga rehabilitasyon sang Grand Mosque sang Marawi nga nagguba sa 5 ka bulan nga paglinaway sa 2017. Sunod sa iya, importante ang papel sang gobyerno sang Grand Mosque pagod ang ini nga lugar nagauyat sang historical kag kultural nga balor sa kabuhit sa mga Maranao sa iya nga speech nga nagduay sa 10 ka minutos nagakalipay ini nga sa in behalf sa bilog nga pungsod bangod ang Grand Mosque sang Marawi naghatag sang paglaom sa mga utod nga mga Muslim. Nag-apang suno kay Duterte ang liwat nga pagtukod sang naguba nga pamilya nahalitan nga mga propiedad kag pag-revitalize ang nauntat nga socio-economic activities. Ang pinaka-importante nga mga buluhaton nagpasalig man ini sa mga Maranao sa nga ginahimo sang gobyerno ang tanan agud matigay ng completion sang rehabilitasyon o rehabilitation projects sa mas madasig nga tinion. Para sa katapusan nga balita nasyonal, naka-report sang 6,913 ka panibagong nga kaso sang COVID-19 ng Pilipinas. Kung sa diin 3 ka mga laboratorio ang wala nakapasa sa data on time. Bangoderiya, sunod sa Department of Health, nagdangat na sa 2,720,368 ang kabugusan nga kaso kung sa diin 81,641 ang aktibo. Sa nasambit nga numero, 82% diri ang mild,
5.5% ang asymptomatic, 3.8% ang severe, kag 1.6% ang gara sa critical nga kondisyon. Ginanunsyar man sang ahensya nga nagdangat ang kabugusan nga recovery sa 2,598,052 matapos 10,237 ka mga pasyente ang nagalayo sa virus. Nagdangat naman sa 40,675 ang nagkalamatay matapos nadugangan sang 95 ka mga fatalities. Kabugusan nga 54 ka mga duplicate cases ang ginukas sa total case count matapos ang final validation. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligid sa tak na saga kagkaroon sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita international. Una kita sa Vatican. Ginkondenar ni Pope Francis kahapon ang nagduntad ng mga pagpangatake sa Norway, Afghanistan, kag Britanya kung sa rin ginbuno patay ang parliamentarian nga si David Amis sa iya weekly blessing sa St. Peter's Square. Gipayag sa nga pila ka mga pagpangatake ang nagduntad kaangay sa Norway, Afghanistan kag England nga nagtugas sa pagkadula sa mga kabuhi kag halit. Nagpabuta gini sang iya pagpakig-unong sa mga pamilya sa mga biktima kag nagapangamuyo nga kuntani bayanang dalan sa ginamo nga wala gid sa may matuga nga kadalagan. Ini kon hindi magnubo sa 41 ka mga persona nagkalamatay sa 70 ka o kon kag 70 ang pilason sa isa ka suicide attack sa isa ka mosque sa Kandahar, Afghanistan sa Biyernes kung sa rin ginako sang hardline Sunni Group ang responsibilidad. Sa Miyerkules, isa ka lalaki sa Norway naman na nagpatay sang 5 ka mga persona samtang makapila ka beses naman nga ginbuno si David Ames Ames sa 69 anyos sang Conservative Party sang Britanya samtang nagapatigin sang meeting sa isa kasimbahan. Para sa katapusan nga balita international, nakagawa na sa isa ka ospital sa Southern California sang Domingo si US President Bill Clinton matapos gina-admit sang tinalikdan nga semana para sa isa ka urological infection. Si Clinton, isa ka 75 anyos ang magabalik sa New York kay magkapabilin sa antibiotics suno kay Dr. Alpesh Amin nga amo ang nagaatipan sa iya sa ospital. Sunod dariya, nangin normal lang iya hilanat kag white blood cell count. Ang anay presidente ang nagtinira sa California para sa isa ka event para sa foundation kag ginbulong sa intensive care unit sang University of California Irvine Medical Center. Matapos nagsuprer sang fatigue kag gin-admit sang Martes. Nagalin ini sa medical center kaupo ng iya asawa nga si anay Secretary of State kag 2016 Democratic Presidential nominee Hillary Clinton. Ang two-term president nga una na nga nagsuprer sang problema sa tagipusoon ang nagpungko sa White House sumarin 1993 tubtub 2001. Para sa aton nga business news, ginalaw man ngiliwat nga magasaka ang presyo sa produktong petrolyo sa ikawalo nga semana sunod sa price projection sa New Oil Petroleum Philippines. Sa fuel price forecast para sa October 19 to 25 trading week, ginpahayag sang Unioil nga ang presyo sa kada litro ng diesel ang posible nga magsaka sang 1 peso and 40 centavos tubtob 1 peso and 50 centavos. Magkataas man sang 1 peso and 80 centavos tubtob 1 peso and 90 centavos ang kada litro sang gasolina. Masami nga ginanunsyar sang fuel firms ang price adjustment kada Lunes kag giga-implementar sa masunod nga adlaw sa Martes. Epektibo Oktubre 12. Ginpatuman sa mga oil companies ang price increase sa domestic oil products sa 1 peso and 30 centavos sa kada litro sang gasolina kag 1 peso and 40 centavos tubtob 1 peso and 50 centavos sa kada litro sang diesel. Ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa net increase nga 17 pesos and 85 centavos sa kada litro sang gasolina kag 16 pesos and 50 centavos sa kada litro sang diesel. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 60 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 50 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian real may baylo nga 13 pesos and 49 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang anlidin na kabalor sang 60 pesos and 20 centavos. Tubtob 62 pesos and 19 centavos. Ang premium na kabalor sang 61 pesos and 20 centavos. Tubtob 63 pesos and 19 centavos. Ang diesel na kabalor sang 49 pesos and 35 centavos. Para sa aton nga sports news, sulod ang TNT tropang giga sa finals ng 2021 PBA Philippine Cup.
Matapos ginluto ang San Miguel Beermen sa Game 7 sa semifinals sa score nga 97-79. Gilagas ang TNT ang abanse sa Beermen nga 23-15. So na nga quarter tutob nga okon nga nagsuli ini kag nangin 45-36. Pabor sa TNT sa first quarter. Nanguna sa daog asang TNT si Roger Pugoy nga nakarecord sang 27 points samtang nakapasulod naman si Mickey Williams sang 20 points, 8 rebounds kag 6 ka mga assist. Pagkatubangon sang TNT sa finals ang Magnolia nga target sang grupo nga makuha ang kampyonato. So una nga kay gayunan matapos ang 6 ka tuig. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Ginkompirmar ni Alex Gonzaga nga nahulugan ini sa isa ka Instagram post sang Domingo. Ginpakigbahin sang vlogger kay aktres ang pila ka mga litrato sa iya journey sa pagbusong kaupod ang banang si Mikey Morada nagikan sa iya positive nga pregnancy test result tubtob litrato sa mga ini sang siya ang na-ospital. Suno kay Alex, ilan ay baluan nga nagabusong ini duha ka bulan nang nakaligad apang sang tinalikdan nga 3 ka semana nakabato daw ini sang masakit nga balita nga posible nagasuprer ini sang unembryonic pregnancy kung sa rin wala nag-develop ang embryo. Sa iya nga caption, ginpakigbahin sila, ginabisuhan sila sang iya doktor nga maggulat sang proseso. Gani nagulat sila anay nga matapos ang iya pagbusong, antes sila ginpaambit ang ila istorya. Sunod diri, ang ila paggulat kag pagpangamuyo ang nagtakos sang ila pagtuo kag makapila ka beses sila nga naghibi. Sunod sa iya, kada adlaw nagalaom sila sang milagro nga may tuhaw nga embryo apang sang tuong Oktubre 12. Sunod sa vlogger, natuman ang kabubuton sang Ginoo kag ginsiraduhan na niya ang libro sang ila una nga pagbusong. Nagsulat pa niya sang mensahe sa iyang anghel kag nagpasalamat sa ginhatag nga kalipay sa ila nga magasawa bisan sa malipot lamang nga tinion. Ginpakigbahin ni Alex kag Mikey ang ila istorya agud magatag sang suporta sa mga magkarelasyon nga naagyan ang kaangay nga eksperyensya. Ginpasalamatan man sini ang tanan nga nagatag sa ila sang tion agud maghiya. Si Alex kag Mikey ang na-engage sa tong Enero 2020 kag nagpakasal sa Nobyembre sang tinalikdan nga tuig. Para sa aton nga Bombo Health News, nagpakita sa dako nga pagnubo sa mga mild COVID-19 cases ang community trial sang virgin coconut oil. Sunod kay Department of Science and Technology Undersecretary Rowena Guevara, ang trial sa isa ka pasilidad sa Santa Rosa, Laguna ang nagpakita nga ginbuhinan sang VCO o virgin coconut oil sang 60 to 90% ang virus count sa mild cases ng COVID-19. Ang nasamit nga trials ang ginhimo man sa iban nga mga ukon pa nga mga komunidad sa syudad sa Valenzuela kag Mandaluyong. Nakitaan suno sa iya sa mga community trials nga nagnubo sang kapin 5 ka adlaw ang pag-ayo sa mga pasyente nga natapikan sa COVID-19. Samtang pag-abot man sa clinical trials nga ginhimo sa Philippine General Hospital para sa mga mild kag severe cases, ginpahag ni Guevara. Gina-analyze pa ang resulta sini kag sa katapusan pa sa Oktubre o Nobyembre. May baluan sa publiko ang resulta sa nasambit nga pagtuon. Gindugang man sini nga santo sa initial nga findings sa trials. Posible man nga makabulong sang COVID-19 ang lagundi kag tawa-tawa. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna nga sa isaga kagkaroon sa ito naman nga balitang espesyal. Madamo na kita sa nabatian ng mga tao nga gipangalanan sunod sa isa ka bulak. Apang nakabati na balaka mo nga ang isa ka bulak naman ang ginpangalan sa tawo. Isa ka bago nga hybrid nga gumamela flower ang ginpangalanan kasunod kay Education Chief Leonor Magtolis Briones sang damlaglang ang University of the Philippines Las Bañas Women in Public Service ang nagdesisyon nga ipangalan sa bago nga sa isang tanom ang Hibiscus Rosa sinensis kon gomamela bilang Leonor M. Briones. Santo sa mga miyembro ng UP inibanggod sa dakong ang kontribusyon ni Briones sa ilang susyudad. Ang bago mapangalanan nga bulak ang gin-award sa Education Secretary kahapon. Payag ni Briones nga malipay ni kag dako nga bugal para sa iya nga may maanyag nga variants ang bulak nga ginpangalan kasunod sa iya o konsunod sa iya ngalan. Dugang pa ni Briones nga hindi lang ini-advocate para sa edukasyon kasubong man sa nature, gani nga na-appreciate gid sini ang pagkilala. Si Briones ang ginominate man ni Dr. Glenn Gregorio, ang Director ng Southeast Asian Regional Center for Graduate Study and Research para sa pagdag sang agrikultura. Dugang pa nga ang nominasyon sini ang ginendorso man sa UP
LB Screening Committee. Ang 81 anyos nga Education Secretary ang nangin manunudo sa dako nga porsyento sang iya kabuhi kung sa din nagtudlo ini sa mga kabataan sa religious schools kasulod sang mga ukon kasubong man sa mga undergraduate, master's kag PhD students. Inagin kilala nga Professor Emeritus sa UP National College of Public Administration and Governance bilang pagkilala sa iya nga mga achievements bangod sa pag-decline sa performance sa mga estudyante nga Filipino sa pila ka mga foreign examinations. Ang incumbent Education Secretary nagpangunaman sa sulong Edukalidad campaign. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 aga. Kagaron sa naman nga lakat sang panahon. Ang northeasterly o easterly surface wind flow ang nag-apekto sa extreme northern Luzon. Ang Visayas sa maka-eksperyensya sang magulugal-umon nga kalangitan nga may paglapta kag pagpangilat tugas ang northeasterly surface wind flow kon localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan ng paghip sang hangin sa nasidlangan, tubtob na minhan na sidlangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman antad sang temperatura, Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius. 7% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 3 kilometers per hour o kon 0 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Dagupan, 24 to 33 degrees Celsius ang atas ang temperatura. May 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabaskugon nga 10 km per hour, partly cloudy. Sa Aklan naman, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 48% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabaskugon nga 10 km kada oras, mostly cloudy. Sa bayan sang Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang atas ang temperatura. May 8% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabaskugon nga 3 km per hour, partly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 23% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabaskugon nga 5 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlak na 5:48 kay inasang kagahon kag magatunod las 5:34 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos ang nagaligid sa taknang alas 6 aga. Ini nabatian ang mga balita nga gidulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Lunes, Oktubre 18, tuig 2021. Kag sa atin naman nga Christmas countdown. 68 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio! Bombo! Kag sa nga Bombo News Analysis ay padala sa isa ka mga kugyatag palamati sa Bombo Radio Bacolod inang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones sa may tigulo temprano nga pangampanya. Aton natalupangdan kadamo na sa tarpaulin nga nagakabit sigad sang dalan. Laragway sa mga bag-o sa politika nga madalagan, ginabaligya na ang kugalingon para sang publiko sila makilalaan. Hindi ay ang temprano pa ini nga pangampanya sa mga kasumpong sila magapamintaha. Kay kung sang pumuloy hindi ikaw kilala, hindi gid nila pag-isulat ang imong ngalan sa ila nga baluta. Dapat ang kumilik may nagakaigo nga pagsulundan kung san o gidbala magasugod ang ila pagpamutang kay bisan puno sang kahoy ila pakabitan para sa palabuton ng eleksyon hindi sila malipatan. Nagpamutang na sila sang temprano pagkagabi sampawan naman sang kontra nila nga politiko. Usik gid lang sa ila nga gasto kay ila pangampanya tama pa ka temprano. Ang ini nga panguna-una ay pananawan naging padala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect